Wala sa mabudlay nga mga dinalan halin sa balaan nga kasulatan. Kung aton lamang naibalan ang kamaturan nga ginahambal sini ang aton balaan nga Biblia. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi o kon pagtungkad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsen, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa siningaton programa, ang Ilonggong version, Hiligaynon nga version, sa ngaton Sabbath School lesson, ang pagtuon subong. Kag sa siningation ako nagapasalamat nga ari ang aton duwa ka mga sadsaran nga mga manunodlo diri sa CPAC mga kauturan. Isa sa nga, ang una na kong pakilala sa inyo, siya amo ang Dean sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Wala siyang iban, si Pastor Dr. Victor C. Montaño. Pastor Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man na Doc, kag madamo nga salamat sa liwat sa pag-imbita nimo sa sining programa. Akong ginatamyaw ang aton nga mga viewers nga madamo gid nga salamat sa inyo nga mapadayunan nga pagpangamuyo sa aton nga programa, and may the Lord will bless you. Yes, thank you gid Doc kanami sa imo nga pasiog da sa aton nga pagtuon subong. Ang ikadwa na akong nga pakilala, siya man ang aton nga Dean sa aton nga School of Arts, Sciences, and Education. Wala sang iban, si Dr. Arnel F. Arsenal. Pastor Doc, mayong adlaw sa imo. May man nga adlaw pastor, kag ginakalipay ko gid nga makig-upod naman diri sa inyong programa. Kag gabay pa makakaton kita sang mga importante nga mga leksyon nga makabulig sa aton sa pag-alagad sa Ginoo. Yes, mga kauturan, ini ang akon mga bisita subong. Hindi lang na sila mga doktor sa aton nga eskwelahan diri, pero mga opisyales man ni sila sa aton iglesia. Sang last year si Dr. Arsenal amo ang aton head elder. There was even a time nga si Dr. Montaño head elder man mga kauturan sa aton nga simbahan diri. Sa aton pa spiritually kag religiously mga kauturan, may mga doctrinally they are equipped. These people are equipped. And then I'm happy that they accepted my invitation this week mga kauturan. Sa hindi pa mga kauturan, ako na ipasalamatan ini mga tao behind sini aton programa nga kung wala ini sila, mabulubudlayan kita mga kauturan, mag-maintain sa aton nga program, mag-maintain sa aton mga equipment, sa aton mga gadgets, sa aton mga computer nga ginakinahanglan, sa aton nga taping every week, kag subong man, suporta nila para sa radyo naton nga mga program. Ang mga mag-asawa, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano Jr. and Goldie Julegi, ang mga magulutod nga Marlene, Jamie and Anilitrino, kagamagulutod nga Gina Federo Ilomar, kag si Sir Alex Federo. Gentlemen, mga utod, salamat gid sa inyo nga pagsuporta. Ari na kita, Doc Vic and Doc Arnel, sa aton nga lesson 9, Contrary Passages. Sa Ilonggo pa, ang nagasumpak kaanay nga mga dinalan sa Biblia. Apang, para ini sa Nobyembre 19, tubtob 25. Apang sa hindi pa, aton na iduko ang aton mga ulo sa tugyan sini aton pagtuon sa Ginoo. Maluluyon kag langiton nga mo nga mayari naman kami nagapalapit sa imo
Una best, nagapasalamat sa imo kaayo sa amon sa karon nga adlaw. Kag sa pagpadayon nimo paggiya pagupod sa amon sa mga palabuton nga mga inadlaw. Buligi kami sa amon nga pagtuon sinikid nga tiyon kabay pa ang pinakamanami gid nga mga punto magwa Ginoo halin sa amon nga mga diskusyon upod sang amon mga tumalanaw kag mga manugpalamati isang ngalan Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Doc Arnel pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Juan 5:39 nagasiling ginausisa ninyo ang mga kasulatan bangod nga nagahuna-huna kamo nga sa ila may kabuhi kamo nga walay katapusan kag ini sila amo ang nagasaksi na hanungod sa akon. Amen. Thank you gid Doc Arnel sa matahong nga teksto. Yes, Pastor Vic, Doc Vic. Contrary passages. May ara nga mga teksto, mga dinalan. Sa Biblia nga daw siling mo daw gasumtakanay. Oh. But nevertheless, mga kautanan, ang una ginamon ni Paibalo sa inyo, nga ang Biblia wala gasumpikanay, wala ga kontra ang isa sa isa. They are united as one, mga kauturan. From the Old Testament to the New Testament. It is just a matter of explaining. It is just a matter of understanding. So, this week, we will be studying about the rich man, Lazarus, okay, and Lazarus, ang pagwali sa prisuhan, ang souls under the altar, kagiban pa, mga kauturan. Yes, joke bit. Ano ang imo matugyan sa aton mga kauturan sa aton introduction? Pastor ka namin ining leksyon naton kay nga aman diri ginpakita kung ano ang mga passages, mga dinal, intriguing passages Yes. nga masami ginagamit sa aton nga mga abyan na hanungod sa pagdepensa nila sa ginatawag nga immortality of the soul, in which sa aton nga pagpati nga nagapati kita sa ginatawag nga bodily resurrection amo ni ang contrary passage to us. Apang kinahanglan gid kita nga makahibalo sini Doc kay nga man ang unang Pedro nagahambal dira siya sa 1 Peter chapter 3 nga kinahanglan we must be always be ready to give a defense to the faith that we have kag we must also be ready in season and out of season to give them the answer to the question of our faith. So kinahanglan makahibalo kita para sa pagkahibalo naton sini makabalo kita sa pagsabat kag pagatubang sini nga mga tao. Yeah, pag satisfy sa mga pamangkot, sa mga katawan kag mga kauturan. Yes, Doc Arnel. Aton hibaluan nga ang Dios sumala sa 1 Corinto 14:33 nga God is not a God of confusion Yes, but that's of correct. peace. So ang Dios wala nagahatag sang kagamo kundi kalinong. Kalinom. So amo ni aton nga pasikaranan sang pagtuon sang Biblia nga kung lantawon ta in the surface nga daw gasumpakianay ang iban nga mga verses pero kung lantawon ta gid ang context sang Yes. amo ni nga mga bersikulo o mga dinalan sa Biblia wala gali ni sila gasumpakianay. They are united. Yeah, yun ay. Kay amo gani na hambala sa 2 Timothy 3:16 ang bug-os nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sang Dios kag mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. So ang kamatuoran wala gasumpakianay. Sila ga suporta ang mga bersikulo nga ari sa Bible ga support sila one another. Yes, and that's correct. Yes. Sa aton nga Sunday nga leksyon, the rich man and Lazarus. Si Doc Arnel akon. Doc Arnel, can you give the background sining parabola o kung sining istorya? Dire ginhatag ang isa ka parable ni Jesus. O isa ka presentasyon. Isa ka presentasyon, yes. Nga may isa ka manggaranon nga sa diri pa siya sa duta pa siya manggad gid siya pagkatapos nang respetado siya sa mga tao. Pero may ara man isa ka imol nga tao nga pangalanan diri nga si Lazarus
nga gusto tanin niya nga maka-share man dito halin sa blessings sa sadto nga manggaranon, pero daw ay gid siya ginapanumbali kag napatay sila nga duha kag didto na ang isa sa langit ang manggaranon didto siya sa impierno, ang imol didto siya sa langit kag gahambal ang manggaranon nga kay Abraham nga Abraham pwede nga imo kuno nambalon si Lazarus to nga skin matumuoy na niya nga tudlo didto sa tubig kag para kay kainit gid dire. So amo na dire aton nga dapat nga husayon Yes. kung literal ba ni siya Yes. or symbolical. Symbolical. Yes, and that's correct. You see. Doc Vic, ano ang imo sini nga una gid nga pag sulbad sini. Ano literal ba ni siya o kung real gini siyang istorya? May madamo nga na tao nagapati nga initial literal apang ang aton nga posisyon diri as Adventist. Kita nagapati nga isa ini siya ka parabola. Abot sini nga daw ilustrasyon bala. Something naga-ilustra sambinganay sambinganay sa Ilonggo. Kung palanggiran. Palanggiran. Okay. A kind of illustration to point something. Kag sa sini nga natabo diri ang aton nga Ginoong Hesus nagamit sini nga parabola, made use of the current Jewish thinking nga ang intention niya hindi amo ang pagtudlo sang ginatawag nga the immortality of the soul or the immortality of the state of the dead, okay, or the state of the dead. Kay kung atong bantayan ang teksto wala gid na siya naghambal sang state. It's not about the state of the dead. Ang aton nga position diri we are teaching here the status and social recognition in present that are not the criteria for future reward in heaven. What siningon nga ang status ang tao hindi mo siyang criterion para ang tao makadto sa langit or hindi. Kag ang ikaduha, ang atong leksyon nagahampal man nga ang eternal destiny sang tao is decided this life it cannot be reversed. So ang eternal destiny nato once nga dapat madesisyonan diri pa hindi na dito buhi pa ta hindi dito sa after na. Nagapati kita nga parabola ini siya Doc kay nga man ang aton nga leksyon nagahambal if this is literal daw ka budlay intindihon Doc nga lapitanay ang langit kag ang istoryahanay lang impierno. Ang aton leksyon man nagahambal nga kung ini siya literal, imagine sa heaven imbis nga malipay ka may ara pa sang kasubo nga mabatigan kayo ginahuna ka pa mo ngayon dito siya nanay ko tututod ko di daw ka kuana daw ka imposible nga kwaon tani siya as a literal nga aspeto. Yes, and that's correct. Yes, Doc Arnel, ano pa gid ang ibang reason why kita nga mga Adventista gapati nga this is parabola. Kay kung ato ni siya i-consider gid nga literal, piliton gid naton nga literal ni siya. Nga tuod gid. Oo, nga tuod gid ni siya. Amo tong hambal ganina ni Pastor Montaño nga nagistoryahanay si Lazarus kag sakag si Abraham. Oo, sa buot silingon nga lapitanay lang isa na siya. Sa kag buot man silingon diri kung literal ni siya, buot silingon nga ang lawas pagkapatay ang lawas ari diri sa duta nadunot na siya. Pero may ara gali isa ka bahin nga kung diinto naglagaw-lagaw nga conscious ba nga parte nga hindi gid na siya ginasuportahan sa Biblia kay kung sa Ecclesiastes 9:5 naghambal gid sa bersikulo 5 kag 6 nga pero ang mga patay wala sing nahibaluan. Wala sing nahibaluan. Ang ila gugma kaugot kag kaimon nadula na. So wala sing nahibaluan ang patay kung amo ni siya nga literal di may nabaluan gali ang patay. Hambal sa Ecclesiastes 9:5 nga wala nabaluan ang patay. So hindi gid mabato ni siya nga literal. Yes. Sa ang mga ibang sekta, malabi ng mga Protestant, nagapati nga literal ni. Kaya according to them, ginmensionar ang ngalan. Kaya ang kalabanan nga parabola, wala ngalan. Wala sang specific nga name. But ini ginmensionar si Lazarus kag si Abraham. Of course, wala ginmensionar ang ngalan sang rich man, sang manggaran nga tao.
Pero ang akong diri nga punto, Doc Arnel kag Doc Vic, ini man gud makita sa Lucas 16, versikulo 19 tubod 31. Imo da kun imo na babrihan ni ng Lucas sa 5, Lucas 15, 14, 16, 17, linya na tanan sa mga parabola. Correct. Linya na tanan sa Cebuano pa, sambingay na tanan dira. Sa Ilonggo, linya na da sa mga palanggiran. Palanggiran. Oh, kung imo na siya i-kwaon niya, i-segregate mo sa iban nga mga parabola, it will ang context madula. Kag ikadua, of course, nga ako natulupang dandre, say mo ginambal kay na, nga ang langit will not be a happy place. Kay nabalaan mo kung sino to ang way man di si nanay ko, way di si tatay ko sa langit. So in other words, atuto siya. Nag-aagunto dito. In other words, ang imong happiness, ang imong kalipay, hindi gid husto. In which, contrary sa Biblia, kay no more tears, hindi ka nakadumdum sa iban pa, throughout eternity, kalipay nga wala na sanglangan, kag wala sabit ang mga pangununa. Yes, Doc, ano pag mo dugang? I agree, Pastor, nga ang sa context naghahambal series of parables inimo. Halin sa 14, 15, 16, 16. So kung kuwaon na out of context din siya, kung kuwaon natin sa context ining ang ini as a literal one. Kag isa pa ang pinaka the best way to answer that this is a parable tungod kay may teaching, may pagpanudlo ang atong Ginoong Hesus that the kingdom of heaven is like what? Yes. It's like it's all about the kingdom of heaven. Sa idea sa atong Ginoong Hesus nga ang pagkadto sa langit, ang pagkamanggaran is not a guarantee to for them to go to heaven. Kag kinahanglan kung gusto sila makadto dito sa langit, kinahanglan they need to listen to and obey the gospel. Kag amon yang ginhambal diri sa sininga context sa Doc. Yeah, ang isa pa kay Doc Ardel at Doc Vic. Kay ang istorya ya kinahanglan may specific nga element of time. Oo. Na ti pareho bala sa mga istorya sa kabataan. Many years ago, 1,000 years ago, so putanon amo na ang pagsugod sa grammatical construction. Na ti amo man ni ang rich man parable. Ano gani ang pagsugod da Doc Arnel? There was a rich man. Yeah, there was a rich man. So, there is no, grammatically mga kauturan, hindi specific. There was. Wala time element. Oh, there was. In other words, hindi mo balan. Unusually, amo na ang pagsugod ni Jesus, pagambalya sa mga parabola. There was. Bisan gani ang parabola sa prodigal son, there was. Ang parabola sa Good Samaritan, there was, yes. So, isa na sa mga prueba, mga kauturan. Nga ini is not literal, but parabolic o symbolical. So, Pastor, ang punto gid diri ni Ginoong Hesus nga ang aton nga ang status sa isa ka tawo kung manggaranon man siya kung hindi Yes. or may position man siya o wala o popular man siya o hindi ni amo siya ang basihan sang kaluwasan. Oo. Kag ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan, amo ni siya ang basihan sa aton nga kaluwasan, aton nga Yes. nga time nga ginahatag sa aton diri sa Yes. di but silingon nga may ara pa panahon dito. Kay kung kuan ni siya, kung Matuod. literal ni siya, kung tuod ni siya, but silingon nga may ara pa gali dito tiyan sa gali. No? Pwede ka kayo. Pwede pa rin mo maayo. Oo, Kag pwede pwede maayo. pa maayo sa mga hibata mo. Oo. Kung akuya pa sabton na manggaranon lang yang maluwas. Kay pwede mo niya babayaran. Mapatay ka ni ko. Pangamuyuan niyo ko ha. Pangabayon niyo ko. Aring milyono yatay ko sa inyo. So, putano. Monday, wag kita panahon, Pastor. Yes, Monday. Ano, tuod ni siya. Nga, pagsiling ni Jesus sa cross, sa Kalbaryo, sa sa may kawatan nga you will be with me in paradise today. Matuod lang na. Ini siya, Pastor, may ara sa mga teksto nga naga-contradict ini kung gamiton ining dinalan para sa pagsuporta nga may ara sang ginatawag nga
immortality of the soul. May duha ka teksto nga naga-contradict diri. Naga-contradict sini. Ang una ang Juan kapitulo 20 versikulo 17 nga say din ang atong Ginoong Hesus naghambal kay Mary Magdalene nga after his resurrection he said here that nga si Ginoong Hesus he had not yet gone to the presence of his Father in heaven after the resurrection. Ang amo nang ginhambal diri sa 1 kapitulo 20:17 kag ang ikaduha man ang 1 kapitulo 14 bersikulo 1 pa kadto sa 3 nga nagahambal diri nga ang promesa ni Ginoong Hesus that his disciples will be taken literally to heaven at his second coming. So kung gamito naton ining teksto medyo may ara sang contradiction sini between John 20:17 kag ang Juan kapitulo 14. Now paano naton maintindihan ining abutang ining word nga today? Ining today, very verily I say unto you today you shall be with me in the paradise. Ang iba nagapati nga ang nagadetermine sining today amo ang verb to be. It says that today you shall be with me, okay? Today you shall be with me. Okay, you shall be with me. Pero kita nagaposisyon kita nga ang nagadetermine sining adverb nga today amo ang pulong to tell or I say to you today. I say to you today. So amo na siya. Hambal lang ko sa imo karon. So amo ni ang aton nga pagpati nga what I tell you today is important. Is very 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 defensible kay nga man pastor because it tells us about the relevance ang relevance kag solemnity sang statement sa aton nga Ginoong Hesus. Amo ni ang aton nga pagpati. So in other words, Doc Vic, ang problema is just the placement of the kama. Oh, isa na siya. Yes, Doc. Ano ni siya? Ako lang dito follow up po ng ginambal kanina ni Pastor Montaño. Nga to si Maria, sa dito siya sa lulubngan. Tapos nakita to niya ang isa ka tawo, abi niya kung hardinero, pero later nabalaan niya nga si Ginoong Hesus galito. So sa iya nga kalipay, gusto tani niya nga iya nga uyatan. Pero klaro gid dira sa Juan 20:17 naghambal, nagsiling si Hesus sa iya, hindi ka mag-uyat sa akon, kay wala pa ako makakayab sa amay. So but silingon wala pa siya kadto sa langit. So kung naghambal kung tuod to nga ito ang iya promesa nga karon nga adlaw upod ka sa akon sa paraiso. But silingon nga dito nahalin si Ginoong Hesus pero ang ambal ni Ginoong Hesus wala pa ako makakayab sa amay. Yes. Mga kauturan, that's correct. Ang problema lang di ang placement. Kay kung ato ni butang ang kama, okay, and Jesus said sa parabola, okay, today you will be with me in paradise. That's it. Sa aton pa, karong adlaw ato na sila. Pero kung magsiling ta, I will tell you today, and then kama, you will be with me in paradise. In other words, future pa ang pag-upo niya. Kay karon nga hambal ko sa imo, kung ato na i-translate sa Ilonggo, karon nga adlaw gahambal ko sa imo. Oh, natural kay ara sila sa cross, ara sila sa Kalbaryo. That day, Christ said, today I am telling you, okay, that in the near future, you will be with me in paradise. And that's the rendition. Yes, Doc. I agree, Pastor. Kay kung ang kama gani, before sa today, but silingon nga, today, I say unto you. Amo ginasa. Pero kung kama after, amo ginasa, okay, if the kama, before sa today, it means that today you shall be with me. Pero kung ang kama gani after sa today, I tell you today. Amo nang kama. So duha ka basihan ang kung atong tanaw na context, ang hambal sa aton nga lesson hindi ma-determine sang context. Pero ang aton lesson nagahambal nga aman kita nagaplasta sini nga posisyon nga ang kama after sa today tungod kay amuni ang tendency ni Juan. This is the way John write his message. So sa out of 20 occurrences sini nga today passages 14 gid nga nagahambal nga kama kinahanglan gid ibutang dito sa after sa today. After sa today. Kay kung mahambal ta, I tell you today, kama, you will be with me in paradise. So in other words, wala pa sila dito sa paraiso. Pero kung ang today, ang kama before sang today, I tell you, kama, today you will be with me in paradise.
sa aton pa inangad dawat na siya. But it will be in contradiction sa hambal sa mo Dr. Sinangam. Maria, hindi ko nintando ka. Kayo wala pa ko dito kakadto sa amay. Oh, sa aton pa, sakto gidya nga ang kama is today. It is a matter of translation, mga kauturan. Dukwik, to depart and to be with Christ. Ano ni ang buot sila? Ini siya nga kwan, ini siya ginala. Amo ni pero masami nga ginagamit man sa mga kautura sa aton nga mga abya na hanungod sa posisyon man sa ginatawag nga there is immortality after death. Soul death bala nga ano. So ang ginagamit na nga dinalan amo ang sa Philippians kapitulo 1 bersikulo 21 pakadto sa 24 apang kita nagapati sini nga what Jesus Christ is what Paul is verbalizing is his desire ang iyang luyag nga siya he needs to live to this present troubled existence and be with Christ without any lapse of time, without any reference to the lapse of time. But sila in between sang death kag sang resurrection, wala sang time frame nga ginabasihan dira si Pablo. Kay si Pablo nagapati nga now he needs to live with Christ now, and also even after that Christ is also his desire, meaning in his second coming. Now arang dinalan bala pastor, my best answer to this is in 2 Timothy chapter 4 verse 8. I have fought the good fight of faith. Bala. And then after that naghahambal siya, in the future there will be a crown of righteousness that is laid before me. But so lingon ang pagkinabuhi ni Pablo sa kalibutan now is full of what? Full of assurance nga kung yara sa kay Kristo sigurado gid. Kag even bisan pa siya mapatay, ang next ni amo ang second coming, because he is in Christ now, he will be with Christ in the second coming. Ang problema kay ginabutan nga naton sa lapse of time between the now and the hereafter. It's okay. Kuha na siya amo ni permiyang masami nga hunahuna sang iban, but kung kita nagapati nga ang kamatayon kaangay lang sa nga katulugon, pagkatapos natong mapatay kita, and then when Christ will come again, wala sang daw may ara lang sang ito nga continuity lo, daw natulog ka lang mo. And what Paul is telling here sa sininga passage according sa aton lesson is he verbalizes his desire that he wants to live in this present troubled world. Gusto siya nga makahalina kay ginakapoy na siya, full of suffering, but full of assurance ang life ni Paul. But no problem. Pwede na mag-retire sa buong, pwede na sa buong magpahuway. But with the assurance because we are with Christ. Doc Arnel. Ang ning hambal dire ni Apostol Pablo nga gusto na tani siya maghalin diri sa kalibutan para makaupo niya si Ginoong Hesus. Sakto tong hambal ni Pastor Montaño. Nga ang Bible wala nagahambal dira nga kung subong dayon nga kung mahalin siya ni sini nga kalibutan upod dayon si Ginoong Hesus. Kay klaro man da sa sa ikaduhang Timoteo 4:8 ang ginhambal ni San Pablo gyapon naghambal da nga hambal niya kag karon may ginatagana ang Dios sa akon nga padya sa pagkamatarong nga iya igahatag sa akon sa adlaw sa paghukom. So didto sa adlaw sa paghukom kaging klaro niya nga ni siya nga padya para sa tanan man nga nagapaabot sa iya pagbalik. Yes. So meaning ang padya ihatag ni Ginoong Hesus sa iya pagbalik. Pagbalik pa. So makaupod niya si Ginoong Hesus sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Hindi but silingon nga kung siya maghalinaw, kung siya mapatay, upod dayon siya ara dayon. Yeah. Kagdi siya man mismo nagambal sa naunang Tesalonica 4:16-18 nga kung magbalik ng Ginoo with all the angels with him, when the trumpet of the Lord will sound. Okay, ang budyong kag trumpeta sang mga angeles magatingog na ang mga patay manuni
mabanaw dira kay Kristo kag kun kita buhi pa sa sina nga panahon submiton kita dungan paibabaw so kanami din punto dungan paibabaw sa aton pa si Pablo nga nagpaway subong wala pa sa langit mabanaw pa sila kag submiton sila kag kun buwas magabot na Ginoo buhay pa kita submiton kita upod ni Pablo upod sa aton mga kaluluwan nga nagkalamatay pakadto sa kalangitan. Wala na gid kita Doc Vic panahon. Ini ang preaching in the prison. Do you have some few words regarding this one? Well, ang pagpati naton sini nga inisya usually ang mga kalabanan sa mga tao nagapati sini nga after sa napatay nga atong Ginisus nagkadto siya giliyon dito sa prisuhan kag nagwali siya sa mga patay. Actually, ang aton nga lesson ining spirits in prison sa unang Pedro kapitulo 3 nagahambal ini labi na sa bersikulo 20 nagahambal siya sa mga disobedient antediluvians during the time of Noah nga sila man nakadawat sa ginatawag nga invitation of salvation. They receive the invitation of salvation and this is literally people who are in prison. Okay? They are literally prison literally not in prison, but they are literally prison of sin in which they are unregenerated. They're unregenerated unregenerated human nature. But silingon ang mga spirits in prison refers to the antediluvian. Atong mga tao balang wala sila nag-repent sa ilang sang ilang kay ginwalian sila ni Noah way sila nagpalati tugtog nag-abot ang anaw ti ang teksto nga nagasiling nga si Kristo nagwali dito sa ila pagkapatay ni Kristo nagwali si Kristo dito sa ila sa mga wala pa sang anaw daw ka imposible ang punto guro ni Pablo Diredo Carnel nga prison of sin halin sa kasalanan nga mga sala kag ini siya buhi ng mga tao. Yes. Hindi gid pwede nga baling may tsansa pa ang tao pagkatapos niya mapatay nga pwede pa siya walihan. Pwede pa walihan kag maghinulsol. Kaysa Hebreo 9:27, ang hambal sa Hebreo 9:27, ang tao kaisa lang gid mapatay kag pagkatapos hukman na siya sang Dios. Yes. So pagka mapatay ta dito magsugod ato nga paghukom, no? Ang paghukom nga about sa ato nga tawag na nga kuan gani second phase ang paghukom. After sa investigative then ang executive. So amo ni nga paghukom. So hindi na nga may ara ka pa tsansa sa after ka mapatay may tsansa ka pa kay walihan ka pa. Kaya ra gid nagambal kaisa lang gid mapatay kag pagkatapos hukman na siya sang Dios. So in other words, ato ang pagwali ni Kristo sa iyang human siya napatay sa mga tao before the flood sa wala pang anaw wala nagakulugan nga at nagbalik ang panahon kag nagwali siya dito and beside the Doc unfair man kayo kung matuod nga mo literal ka unfair kayo nga sila lang ang iba niya wala kaya imposible man. Yes. Kag tinga nga gin-specify gid nga mga tao sa wala pang anaw. About ang mga tao yang after na sang anaw, ang mga taga Sodoma kag Gomora, ang iban pa yang pakasala nga wala sila lang dito. And this is not the real. Wala nakita panahon mga kauturan. Ang atong leksyon sa Thursday, ini ang soul under the altar. Ang literal symbolikal man nga sila mga tao, mga dugo nila kati sa panahon sang mga Hudiyo may haladhalad kadayon ang dugo ginapatulo dira sa kilid sang altar na tiini ang mga dugo sa mga martyrs symbolically nagaagunto nga Ginoo abi timalusi kami sa mga katawan. Yes, way nakita panahon ako na mga bayon si Pastor Montanio, sa iyang last word, Pastor. Matuod nga may makita kita nga siming mga contradictory passage sa Biblia, Pastor. Kag sa masami nga pa may contradiction sini kay nga man ang masami naton aton nga gini-impose ang aton nga
panghuna-huna sa sining nga passage. Gahimo naga-create kita sang theology bala kag i-impose nato sa passage. Kag kung himo nato na sigurado gid magwa gid nga amo gid ang pagtulunan sa Biblia. But if we allow the Bible to speak for itself, tanaw nato ang kabilugan, ang iyang context. May balaan gid naton nga ang Biblia wala gid nagasumpakianay kag sila padayon nga nagabululiganay may ara sang unity of the Bible passages. Yes, and that's correct. Yes, Doc Arnel. So amo man ni ang nakanami sang Biblia kay ginatagaan sang Ginoo ang tao ba pag exercise sa iya gid nga panghuna-huna Yes. nga mag-usisa gid siya pag-ayo nga makita niya gid ang kamatuoran ba nga bisan dan taon nimo daw may pagsimpaki ay pero kung imo gid studihan pag-ayo wala gali sila united gali sila tanan. Kanami, Doc Arnel, sa imong punto, akong padayon ng mga kauturan, and that's correct. God would like us to exercise our mind, our thinking, our reason. Hindi lang kay magsunod-sunod lang kitang daw bibi nga bulag. No. That's why ginatugutan ini sang Ginoo nga mahitabo ini nga daw may ara nga pasumpakay. But if you will study carefully, wala gid mga kauturan. The Bible is just one and one alone. Akong pagabayon si Doc Dick pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Amay nga langit nun. Madamo ging salamat Ginoo kag ginadayaw ka namon sini nga pagtuon nga amon nga gintalupangdan sa karon nga adlaw. Buligi kami Ginoo. May madamo pa gid nga mga butang nga dapat namon tun-an nanood sa imo nga mga pulong. Kabay pa Ginoo. Nga ang ministry sang Holy Spirit padayon nga nagapanghikot sa tagsa-tagsa namon nga tagipusoon kag pangunahuna. Agud to amon gid maintindihan kung ano gid ang imo nga tinutuyo kag ang imo kabubuton para sa amon. Kay luyag nimo kami Ginoo nga makaangkon sinang langit nun nga puloy-an nga ginpreparar para sa mga linuwas. Gani buligi kami Ginoo. Kung mayara man nga mga gamay nga problema amon kit-an kabay pa Ginoo nga kami magapaidalom sa gahom sa Biblia kag sa gahom sa balaan nga espiritu nga may tinutuyo nga mahangpan gid namon ang imo nga palatukuran. Madamong salamat Ginoo sa pagsabat sining pangamuyo. Bendisyon ni ang mga managpalamati nga tanaw sini nga programa kag si Pastor Tomado man sa sini nga nagadala sini nga programa sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen. Amen.